Kauran mayugid nga adlaw sa inyo nga tanan. Kag sa sini nga bulan December itsa dos kini among nauna nga semana sa among nga bulan. Kag mabatian naton ang mga panamyaw sa aton mga kabyanan, mahal sa aton mga kabuhi. Nga nagasiling sila, Merry Christmas o kung malipayon nga Pasko. Nagapamatuod sa tion nga si Jesus Christ ang aton manuluwas ginpadala sa sini nga kalibutan agud nga matigayon ang aton nga kaluwasan. Kung aton gid nga husisaon sing maayo ang balaan nga kasulatan, ini nagahambal sa aton nga sa nagakaigo gid nga tion ang Dios nagpadala sang iya nga kaugalingon nga anak agud nga mahatag sa aton nga mga tao ang ginasiling nga kaluwasan sang aton mga kalag. Kag sa kantanan sini akon pagabasahon ang Galacia kapitulo 4 halin sa 4 pakadto sa 5, duwa lamang ka verses. Kag ang pulong sa Dios naghambal sa subog sini. Pero sang pag-abot sang nagakaigo nga tion, ginpadala sang Dios ang iya kaugalingon nga anak. Natawo siya sa isa ka tawhanon nga iloy, kag nagkabuhi sa idalom sang kasuguan sang mga Hudiyo. Sa paghilway sa mga yara sa idalom sang kasuguan, agud nga mangin anak kita sang Dios. Ini amo ang pulong sang Ginoo. Kagaton ini nga busi siyon sing maayo agud makuha naton ang mga dalagko nga kamatuoran nga angay gid kag nagakabagay nga aton iga-apply sa aton mga kabuhi samtang nga nagapamalandong kita sang pagkatao sang aton manuluwas nga amo si Ginoong Hesukristo. Kag ang una diri nga dinalan nga aton pagatalupang don nga nagasiling ang Bible, pero sang pag-abot sa nagakaigo nga tion. So ini nga dinalan nagahambal sa aton nga ang tanan nga ginahimo sang Dios may ara siya nga schedule sa husto nga panahon. Sa nagakaigo nga panahon, himuon niya ina suno sa iya nga schedule. Kung sa aton pa, ang pagpadala sang amay sa iya bugtong anak diri sa kalibutan, suno sa schedule sang Dios kay ginhambal sa di sa mga nagakaigo nga tion o kung sa gintalana nga tion, ginpadala niya ang iyang bugto nga anak. Kag domdomon man naton gasang si Jesus Christ diri sa duta, aton madomdoman nga si Jesus Christ nag-start diri sulod sa 33 ka tuig. Kag sang diri siya nagapangabuhi sa duta, ang tanan niya nga ginahimo niya suno gid sa nagakaigo nga tion. Hindi abansi, hindi kabos, kundi ang tanan nga ginahimo diri ni Kristo suno gid sa husto sa nagakaigo sa gintalana nga tion ang iya mga ginahimo. Kag wala si Kristo sang ginahimo diri sa duta nga indi ayon sa kabubuton sang iya amay sa langit. Ang tanan nga ginahimo diri ni Kristo sa duta na align sa kabubuton sang iyang amay sa langit. So ang kabubuton ni Kristo diri sa duta kag ang amay sa langit parehas. Kag ginahimo sang Dios amo ngang tanan nga hulag ni Kristo diri sa duta ginahimo niya suno sa nagakaigo nga schedule sang Dios o kon suno sa gintalana sa nagakaigo gid nga tion. Pananglitan aton kwaon ang pila ka bilog
sa mga bagay nga ginhimo diri ni Kristo, kag ginhimo niya inaiya sa nagakaigo gid nga tion. Ang una sa John chapter 7 verse 6. Ang mga Hudiyo panahon ni Kristo, kay man si Jesus Christ makabig nga isa siya ka Hudiyo, kay natawo siya kay Mary, Virgin Mary, kaganya tawhanon nga amay nga si Joseph, mga Hudiyo sila. So ang mga Hudiyo may mga practices, may mga ginahimo sila, katulad man sa aton ginahimo diri, kita may ginahimo nga mga pista sa aton mga barangay, bisan pa sa mga banwa kag syudad, may mga pista. Ang mga Hudiyo may mga pista man sila nga ginahimo. Kag ang isa sa mga pista nga ginaselebrar nila, amo ang ginasili nga pista sang tolda. Pista sang tolda. Okay? Sa amo nga pista, ang mga utod ni Jesus Christ. Hindi kita magkatingala, no? Kung mag-meet lang ako nga may si Jesus Christ, may mga utod, makabig naton ina sila yang half brothers ni Jesus Christ. Bata gid na sila yan ni Mary kag ni Joseph. Kay si Kristo ya bata sang Dios. Okay. Nag-celebrate ang mga Hudiyo sang pista sang tolda kag ang mga utod ni Kristo. Na-mensyunar sa Bible nga may duha ka utod si Kristo nga lalaki, ang ngalan si Judas, ang nagsulat sang libro nga Judas o kung Jude sa English, utod ina ni Kristo, hindi ina ang Judas nga nagluid kay Kristo. So may utod si Kristo nga lalaki, ang ngalan si Jude. Kag may utod man siya nga isa ka lalaki bagid nga ang ngalan si James. Puro J, no? Jesus, James, kag Jude. Okay. Ang nagsulat sa libro nga Jude, utod ni Kristo, half brother. Ang sulat sa libro sa Bible nga James, half brother, utod man ni Kristo nga si James. So, sang pista sa tolda, nagsiling ang Bible, ginhagad si Kristo sang iya mga utod nga makadto sa Jerusalem agod nga mag-attend sang pista sa tolda. Pero kabalo ka kung anong sabat ni Kristo sa ila? Siling ni Jesus Christ, wala pa mag-abot ang akon tion. Pero sa inyo iya tion na ini, nga maglakat kag maghimo kamo sang inyo hilikoton. Pero ako iya, wala pa mag-abot ang akon tion sa paglakat, agod sa paghimo sang akon hilikoton. So si Kristo wala mag-upod sa ila. Pero sang ulhi, si Kristo nag-apas. Nag-apas siya dito sa nagakaigo nga tion, nga schedule, nga malakat na siya. So isa ina sang makita naton nga si Kristo ginpadala sang iya amay diri sa duta sa nagakaigo nga tion, kag ang tanan nga ginahimo ni Kristo diri sa duta suno sa schedule sang Dios, kag wala siya nagahimo sa mga bagay nga hindi sa nagakaigo nga tion. Okay, isa pa gid, agod nga mabatyagan gid naton nga ang tanan nga ginahimo ni Kristo diri sa duta suno sa schedule sang Dios. Sa John chapter 2, halin sa verses 3 pakadto sa 5, ini sugilano na nungod sang kasal didto sa Kana. Ginibitar si Jesus Christ ang iyang nanay, tawhanon nga iloy si Virgin Mary, kag ang mga disciples sumulunod ni Kristo dito man nagupod. Pero malawig ang punsyon, nagdalagan mga isa ka semana, kag ang problema naubos ang ilang preparasyon. Ilabi na gid ang ilang ilimnon. Si Mary, ang tawhanon nga iloy ni Jesus Christ, nga nakahibalo, nag-approach siya kag ginhambalan niya si Jesus Christ. Siling ni Mary, wala na sila sang bino.
naubos na ang bino, damo pang mga tao nga wala makainom. Ang sabat ni Kristo sa iyang tawhanon nga iloy, amo gyapon, wala pa mag-abot ang aton tion. Kung sa aton pa, hindi pa ato ang husto nga panahon nga maghimo si Kristo sang milagro, ngimoon niya ang tubi nga bino nga manamit nga ilimnon. May husto iya nga panahon si Kristo kung sanon niya ina himoon. So wala siya nagahimo anytime. Hindi luwas sa schedule nga ginhatag sang amay sa iya kung sanon niya himoon ang mga bagay nga nagakabagay niya ang himoon samtang sa diri pa siya sa duta. So gin-suggest, gin-pangabay, gin-approach ni Mary, pero siling niya wala pa mag-abot ang akong tion. Pero sa nagakaigo nga tion, naghambal si Kristo sa mga sulugoon, punan ninyo ang mga tadyaw sang tobi. Ginpuno sang sulugoon, kag ginsiling ni Kristo sa ila, okay, kandos kamo kag ihatag dito sa maestro sang punsyon. Kag gintilawan niya, amo yato ang pinakanamit nga bino. Nga naghambal pa gani ang maestro sang punsyon, siling niya, gintago gali ninyo ang manamit nga bino, kag ang medyo maaslom, kag medyo hindi saboroso, ginuna nyo painom, tani ginuna nyo ang manamit, kag kung maubos na ang manaming ilimnon, amo na paghatag sang ilimnon nga hindi mayo. Okay, naghimo si Kristo sa dako nga milagro sa nagakaigo nga tion. Kinabalik-balik kinakon, si Kristo ginpadala sang amay sa husto nga tion, sa nagakaigo nga tion, kag si Kristo nagahimo siyang Diyos nung helikoton diri sa duta, suno sa schedule sang Diyos, kag wala siya nagapalagpat sa mga bagay niya yung ginahimo diri sa duta. Okay, isa pa ka bagay nga aton tanawon, kag ini na record sa John chapter 7 verse 30. Doon mo naton nga si Kristo nag-apas dito sa Jerusalem sang nagasilibrar sila sang Pasko sa tulda. Pag-abot dito ni Kristo, tunga-tunga na ang pista, nagsulod si Kristo sa templo sa Jerusalem, ilang simbahan. Kag dito si Kristo nagsinggit sa mabaskog nga tingog. Pero sang wala pa mag-abot dito Kristo, naghinuring-huring na nga daan ng mga tao, kundi na si Kristo kung ma-attend siya sa pista o kung hindi. Kay sadto nga tion, madamo na ang mga leaders sang mga Hudiyo nga nagadumot kag buot magpatay kay Kristo, kay para sa ila si Kristo nagadinaya sa mga Hudiyo, kay nagapaka-Diyos siya nga hindi man siya Diyos, nga si Kristo nagasiling nga halin siya sa langit, anak siya sa Diyos, kag Diyos siya. Wala sila nagapati sina, kay kilala nila ang iloy ni Jesus Christ nga si Mary, kag ang iya amay nga si Joseph, kag nakilala nila ang mga utod ni Jesus Christ, kag nakahibalo sila kung diin naga-star si Jesus Christ. Busa hindi sila magpati kung maghambal si Kristo nga halin siya sa langit kag anak siya sa Diyos. Pero sa nagtindog si Kristo dito sa sulod sa templo, kag nagsigit sa mabaskog nga tingog nga nagasiling, di karon sila ni Jesus Christ, nakakilala na bala kamo kung sinogid ako? Kag ginsulit ni Kristo ang iyang ginhambal, kag ginatudlo niya sa ila sang una nga siya anak sang Dios, kag ginpadala siya sang Dios diri sa duta, kag ginahambal niya nga siya ang Mesiyas nga magaluwas sa tanan nga mga tao nga magtuo sa iya. Kag mga tao nakabati, kag nagsiling, nga ti wala man nila ginpadakop. Siling nila, ginapaabot na nila mag-abot, agod dakpon kag patyon. Wala man gyapon. Pero ang mga leader sa mga Hudiyo, sikrito nga nagsugo sa mga soldado.
nga dakpon si Kristo. Pero ang siling sa Bible, makita nimo ini sa John chapter 7, verse 30, nga wala sing nagdakop kag nagtandog kay Kristo agod nga ilansang siya sa cross, kay wala pa mag-abot ang iyang tion. Bisan gali ang paghalad ni Kristo didto sa cross, may schedule, malawig na nga panahon nga ginplano nila nga dakpon kag patyon si Kristo, pero wala nila mahimo kay man wala pa mag-abot ang tion ni Kristo nga itugyan iyang kaugalingon sa paghalad siyang kabuhi didto sa cross agod nga matigayon ang imo kag akon kaluwasan. Kay lalo pagid nga makita naton diri nga mga kamatuoran ginhambal diri sa nagakiigo nga tion, ginpadala sang Dios ang iyang kaugalingon nga anak. Aton kwaon ang mga pulong bala, kaugalingon nga anak. Ang iya kaugalingon nga anak. Ginpadala sang amay, Dios nga amay, ang iya kaugalingon nga anak. Si Kristo ginakilala sang amay nga iyang kaugalingon nga anak. Pero ang mga tao diri pag-abot ni Kristo, hindi sila magpati nga si Kristo anak sang Dios. Ang amay nagkilala kag ginbaton nga si Kristo iya gid kaugalingon kag ini bugtong lamang niyang anak. Kagamoy na ginhambal sa John 3:16 nga naghambal siya kay ginhigugma gid sang Dios ang kalibutan sa bagay nga ginhatag niya ang iyang bugtong nga anak agod nga ang bisan sino nga magtuo sa iya hindi madula o kon malaglag kundi makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. Ang amay ginkilala kag ginbato niya nga si Kristo iyang kaugalingon nga anak, iyang bugtong nga anak. Mga kautoran, kamusta man niya ikaw, kita? Nagakilala man bala kita kag ginabato naton si Kristo nga bugtong kag kaugalingon nga anak sang Dios nga amay sa langit? Kay man may silibton nga kamatuoran. Kung ikaw kag ako nagapati nga si Kristo anak sang Dios, ina nagapamatuod nga si Kristo Dios. Kag inaamo ang hindi mabaton sa mga tao sang una sang nagapanudlo si Kristo. Kag masubo hindi ina mabaton sang iban nga mga katawhan subong kay gusto nila yang patihan nga si Kristo tao gid lang. Kay man kon magsiling ikaw kag ako nga si Kristo anak sang Dios, nagapamatuod ina nga si Kristo Dios. Kay man kon ang Dios may bata, simpre ang iyang bata Dios man. Katulad man bala sa mga hayop nga ato ginasagod. Kuwaon lang naton ini nga example para makuha naton ang kamatuoran. Kung ang karbaw magbata, mabata na siya karbaw man. Kita ka karbaw nga nagbata kanding? Siling mo daw sobra na nga istorya. Kung ang ido magbata, ti mabata man na siya ido. Ti kung ang Diyos iya magbata, anong ibata niya? Tao? So, kung magpati kita, 100% sa ginatudlo sang Bible, nga ang amay, nagakilala nga si Kristo yang bugtong, kag kaugalingon nga anak, then patihan man naton, nga ang anak Diyos, kay ang Diyos, nga yang ang amay nga ginakilala ni Kristo amo ina ang Dios nga amay nga ginisiling niya nga nagpadala sa iya diri sa kalibutan. So mabudlay hangpon halin sang una kagas sa subong ang mga katawhan may kabudlayan gyapon sa pagpati nga si Kristo anak sang Dios kag Dios siya. Pero si Kristo ya nagapati nga siya anak sang Dios kag si Kristo nagapati nga Dios siya. Kay man nagtudlo siya sa una nga tion kag makita nimo ini sa John chapter 8
kag chapter 9. Si Kristo nagahambal nga halin siya sa langit, anak sa Dios, kag naghambal siya nga ako kag ang Dios isa lang. Di ang mga tao na akig sila kag nagpudyot sila bato kag habuyon si Kristo. Si Kristo naghambal sa ila sa madamo kong nga mga binuhatan nga maayo, diin sini ang mangin kabangdanan nga habuyon ninyo ako sa bato. Ang mga tao nagsabat kay Jesus Christ, wala kami maghaboy sa imo sang bato tungod sa imong maayo nga binuhatan. Habuyon namon ikaw sang bato tungod kay ikaw nga tao nagapaka-Diyos ikaw. Di habuyon nila si Kristo kay wala sila nagapati. Mga kautoran may kabudlayan, inang ang mga kamatuoran, kag tubtob subong may kabudlayan. Pero sa kaluoy, kag sa bugay sang Ginoo, kag sa dako nga paghigugma sang Dios sa aton, tuohan na lang naton ang ginatudlo sang Bible nga si Kristo anak, bugtong nga anak sang Dios nga iya ginpadala sa sining kalibutan para sa imo kag para sa akon, tungod kay dako gid ang iyang paghigugma sa aton, siling sang John chapter 3 verse 16. Kag ang sunod nga linya nga aton ginbasa kaina, nagsiling siya, natawo siya sa isa katawhanon nga iloy. Pagpadala sang Dios nga Amay siyang bugtong anak diri sa kalibutan, ginpaagi niya kay Virgin Mary nga ginatawag nga tawhanon niya nga iloy. Kag si Mary among nagbunag sang anak sang Dios diri sa kalibutan diin kita nagaistar. Madamo nga mga ambahanon nga ginkompos na nungod sang pagkatao ni Jesus Christ. Kagamo inaagi na silibra naton sa sininga bulan sang Disyembre. Natao siya sa isa katawhanon nga iloy. Kagato na nahangpan ang kasaysayan sini, hindi ko na pagbalikon, pero isa lang kakamatuoran nga akon ipaambit sa inyo. Nga si Mary, isa ka babae nga Diyos nun, isa ka babae nga may pagtuo sa Diyos, kag matinumanon sa Diyos, nga kung ano ang ihambal sang Diyos sa iya, nagasalig kag nagatuman siya, kay nagatahod gid siya sa Diyos. Okay. Daw kahapos lamang, kung aton tanawon ang pagbusong, pagbunag, kay ti gahom inaiya sang Diyos, ang nag-upod kay Mary. Pero talupang do naton ang kabudlayan sang pagsugot ni Mary nga mabusong siya. Sa tong tion, kalaslo na siya kay Joseph. Wala pa sila mag-asawahay. Kalaslon pa lang sila. Wala pa lang sila magtanduganay. Kay si Joseph, Diyos non man. Si Mary, Diyos non man. Ng pagkababay. Kag hindi sila gusto yung mag-abansi sa mga ginahimo sang mag-asawa. Kundi paabot nila ang husto nga tiyon. Kag kun ang isa ka lalaki, kalaslon sa isa ka babae, kag masapuan sang lalaki nga way man niya natandog ang babae nga iyang ikapakasal, kag masapuan niya nga nagabusong na, ina nga lalaki maatras ina siya, kag hindi na magpakasal. Kaya nabalaan niya nga ginabusong, hindi iya bata kay way man niya natandog. Okay, ina, kung kulang lang ang pagtuo kag pagtuma ni Mary sa Dios, hindi siya magsugot kay kalaslo na siya, kag basi kon biyaan siya ni Joseph nga in love man siya sa iyang nobyo nga iyang pamanahon. So may kabulayan dira, pero tungod kay si Mary Diyos non kag matinumanon sa Dios, nagsugot siya. Okay. Ari pagid ang pinakabudlay. Kag maapresyar naton sing maayo si Mary sini, kung naton ini matalupangdan sing maayo. Domdomo naton nga si Mary kaliwat sa mga Hudiyo. Kag ang mga Hudiyo, istrikto ang ilang mga kasuguan sang una.
Kung adultery ang paghambalan, kag pagpakighilawas ang paghambalan, tama kay strikto ang mga Hudiyo. Kabalo ka kung ano ang ilang kasuguan. Ang kasuguan sa mga Hudiyo amo ini nga kung ang isa ka babay magbusong nga wala sing bana, nakakommit siya sang ginasiling nga adultery o kung pagpakighilawas, kag ang kasuguan sa mga Hudiyo ang nakahimo sina nga sala, patyon paagi sa paghaboy sang bato. Masakit ina nga kasuguan. Wala ina dire sa aton nga kasuguan. Dire sa aton bisan kapila pa magbusong nga wala sing bana, okay lang. Pero sa mga Hudiyo ya hindi inaamo. Ina nga say sang babay malaot kag dapat ina nga patyon paagi sa paghaboy sang bato. Pero nga ang si Mary ya nagsugot. Tungod kay dako ang iyang pagsalig sa Ginoo, nagasalig siya nga ang tanan nga butang mangin maayos sa iya. Kag siya matinumanon, kag nagsiling siya sa anghel nga naghambal sa iya nga mabusong siya. Nyati kabay nga matuman ini sa akon ang tanan nga ginhambal sang Dios sa iya. Mga kautoran, kamusta? May tagipusoon man bala ikaw nga nagasalig sa Dios, kag tagipusoon nga matinumanon sa Dios kung ano ang ginahambal niya sa imo kag sa aton tanan? Gintuman ni Mary ang tanan nga ginhambal sang Dios sa iya, kag nagsiling pa siya kabay nga matuman ining tanan sa akon. Now, si Mary nagsugot nga si Kristo iyang ibunag sa kalibutan, agod makaangkon kita sang kaluwasan sang aton mga kalag. Karon ang aton iya bahin hindi na nga magbusong kag magbunag. Ang aton iya bahin subong amo ang pagwali sang maayong balita nga si Kristo naghalad sa iyang kabuhi sa cross, nabanhaw kag ang tanan nga magatuo sina Kristo bisan mapatay pero mabuhi o kung mabanhaw man siya. Ina amo ang aton bahin, aton inaobra, agod nga matao si Kristo sa tagsa-tagsa katagipusoon sang mga tao. Si Mary nagsugot, agod si Kristo matao dito sa Bethlehem, sa pasungan, ang aton niya bahin amo ang pagsalig kag pagtuman sang sugo sang Dios nga igawali naton ang maayong balita sa bug-os nga kalibutan. Agod nga si Kristo matao sa tagsa-tagsa kakabuhi, tagipusoon sang mga tao kag maangkon naton ang kaluwasan sang aton mga kalag. So natao siya sa isa ka tawhanon nga iloy, kag ang sugpon pagid sang natao na si Kristo, tagsiling ang Bible, kag nagkabuhi sa idalom sang kasuguan sang mga Hudiyo. Sang natao na di bala si Kristo, tungod kay Hudiyo ang iyang mga tawhanon nga ginikanan, kag dinto siya ginbunag sa ilang lugar. Si Kristo nagkabuhi sa idalom sang kasuguan sang mga Hudiyo. Kung aton na i-apply sa aton mga kabuhi subong, kung diin ka naga-star, sundon mo ang kasuguan sang imong pungsod. Kung sa Pilipinas ka, may ara kita nga natawag nga civil law sa aton gobyerno, sundo naton nina. Pero kung dito ka na sa China, may kasuguan man to sila ilang kaugalingon, amo man to ilang sundon sang mga Chinese. So kung diin ka na tao, diin ka nagakabuhi, may kasuguan nga imong sundon. Si Kristo nagkabuhi dito sa Juda o kung sa Israel, kag nagkabuhi siya suno sa kasuguan sang mga Hudiyo,
kagako lang imit lang ang isa kasuguan sa mga Hudiyo. Ang mga Hudiyo ya basta laki suno sa iyang kasuguan, kagina ang kasuguan halin man sa sugo ni Moses, nga ang kada lalaki nga matao dapat tulion siya. Ang circumcision na balang ginatawag naton, panawag naton iya tuli, basta lalaki nga Israelinhon o kod Hudiyo gina-circumcise. Diri iya sa aton wala na iya ginasapak. Makapili kaya gusto mo circumcise, okay lang. Kung hindi, why man? Wala na gina-require. Pero dito ya sa ila, gina-require ang siling sa Bible nga si Kristo na tao, nagdako dito siya sa Judea, kag nagkabuhi siya sa idalom sang kasuguan sang mga Hudiyo. Kung sa bagay, sang nagdako na si Kristo, kag nagpanudlo na sa mga tao, makita nimo ang record sa Mateo kapitulo 5 sa imo kag sa akon nga Bible, kag ini makita nimo sa bersikulo 17 pagkadto sa 20. Okay? Kabalo ka anon siling ni Kristo sa mga tao, nagatubang siya sa mga tao kag naghambal siling niya, hindi kamo maghuna-huna nga nagkari ako sa pagbungkag kag pagbaliwala sang kasuguan ni Moses. Siling niya, nagkari ako sa pagtuman sang tanan nga mga kasuguan, bisan pa ang pinakagamay nga kudlit sang kasuguan dapat nga tumanon. Mga kauturan, si Kristo lamang ang nakatuman sang tanan nga kasuguan sa kalibutan. Dumdumo naton nga ang mga Hudiyo may ara sila nga 613 anom kagatos kag 13 ka mga kasuguan kag naghambal si Kristo nga gintuman niya ang tanan nga kasuguan sang mga Hudiyo. Wala sing gin palipas ni Kristo, siya lamang ang tao nga nagkari sa aton kalibutan nga nakatuman sang tanan nga kasuguan, bisan pa ang moral law nga mo ang Old Testament o kung napulo kasugo sa Exodo 20, inang tanan gintuman ni Kristo, kay naghambal man siya nga nagkari siya sa pagtuman sang tanan nga mga kasuguan. Kamusta yang tao? Butang ka isa ka Hudiyo, diin ginhatag ang napulo kasugo. May isa bala ka Hudiyo, Pilipino, o kon ano nga rasa, nga nakatuman bisan sang napulo lang ka mga kasuguan sa Exodus 20. Sa imong pumatyag, kung Bible ang pagapasihan, wala sing isa ka tao nga nakatuman bisan sang mga napulo kasugo. Wala. Dondoma nga dito sa garden sang Eden, isa lang kasugo ang ginhatag sang Dios sa tao. Ano ato nga sugo? Ang di pagkaon sang bunga sang kahoy nga yara sa tunga sang garden. Ang kahoy nga nagatudlo kung ano ang malaot kag ano ang maayo, hindi kamo magkaon siling sang Dios. Kay Adan kakaiba, isa lang kasugo, wala pa mantuman. Dugangan mo pa sang napulo, dugangan mo pa sang 613 ka mga sugo. Siling ni Kristo, wala siya nakatuman. Nagkari ako sa pagtuman sina kasuguan. Okay, ang mga tao sang una, mga eskriba kag parisiho dito sa Israel, Saudiya, mayo sila magtudlo. Grabe, bright sila magtudlo sa kasuguan. Ang problema lang, maayo sila magtudlo pero hindi sila maayo magtuman sang ilang mga ginatudlo sa mga tao. Hindi gani sila makaintindi kung ano ang matutuod na kahulugan sang kasuguan sa Diyos. Wala. Kay wala sila makaintindi, hindi sila tudlo sa insakto, kag hindi man sila makatuman sang gusto. Sila ni Kristo, amoy niyo. Ya ako nagkari sa pagtuman kag sa pagtudlo sang husto nga kahulugan
sang kasuguan. Kag nagamit si Kristo sang duha ka kasuguan nga didto sa Old Testament sa Exodus kapitulo 20 nga bahin sang napulo ka sugo. Gamiton lang nako na duha. Tan-aw naton kung nakatuman sila. Ang isa ka sugo nagasiling, hindi ka magpangin babae o kung magpangin lalaki. Do not commit adultery. Arana sa napulo ka sugo, hindi ka magpangin lalaki o kung magpangin babae. Kabalo ko anong pag-intindi sinaiya sang mga Hudiyo, kag mga eskriba, kag mga Parisyo nga manunudlo. Ang ilaya nga kung hindi ka makahimo akto sang ginasiling nga adultery, wala ka makasala. Kung makahimo ka na, kay may asawa ka man o kung bana, pero relasyon ka sa hindi mo bana kag sa hindi mo asawa, dira ka pa makasala. Pero kung hindi ka pa sina makahimo, wala ka makasala. Siling ni Kristo, hindi inaamo. Kung ang isa ka lalaki magtulok sa isa ka babae, kag nakahandom siya nga makighilawas sina nga babae, nakasala na siya. Wala niya pa mahimo. Nagsulod lang siyang utok kag balatyagon. Sala na ina sa tubangan sa Ginoo. That is already counted as sin before the eyes of the Lord. Susiling ni Kristo, itudlo na akon sa inyo ang husto nga kasuguan kag kahulugan sang ginasiling nga hindi ka magpangin lalaki. So nahuna pa lang kag balatyagon siling ni Kristo. Sala na ina sa tubangan sang Ginoo kag katulad na ina nga nakahimo na ikaw sina nga sala. So tadlong kag gitudlo ni Kristo kung ano ang kahulugan sina nga sugo. Okay. Ikaduha nga sugo. Kag tanaw naton sa siningation nga wala gid sila makatuman. Sila ni Kristo nabatian ninyo sang una nga ginatudlo sa inyo, hindi ka magpatay. Hindi ka magpatay sang tao. Pero sila ni Kristo, ako karon magatudlo sa inyo nga hindi ka maghupot sang kaakig sa imong utod, sa imong isig katao. Kay kung ang isang katao maakig na sa iyang katao, ginaisip na nga sala, wala niya pa mahimo, wala niya pa mapatay, naakig pa siya mga isa na kabulan, isa na katuig, ada ang kaakig kag pagdumot, siling niya ina, bisan wala pa niya himo, ginaisip na ina sang Dios nga sala sa iya nga tubangan. So gina-apply ni Kristo ang kahulugan nga hindi lamang ang pagpangamot sa pagpatay, kundi ang kaakig kag pagdumot sa aton isig katao, ina marder na para kay Kristo. Kagamo ina ginatudlo niya, kagamo ina ginasiling siya nga wala sing nakatuman sang insakto nga pagtuman sang mga kasuguan nga ginhatag sang Dios sa aton. Ako nina ginahatagan sing empasiya kay man nagsiling ang Bible sa katapusan nga nagasiling nga si Kristo nagkare kag nagkabuhi sa idalom sang kasuguan sa mga Hudiyo, agud nga maluwas kita sa idalom sang kasuguan. Aran ang pulo nga maluwas. Sino gid bala nga tao ang naluwas tungod kay natuman niya ang napulo kasugo? Ginahambal na ni Kristo nga wala sing nakatuman bisan isa. Kagamo ina ang ginhambal sang Bible sa Galacia nga wala gid siya nakatuman bisan isa. Ti paano ka makapaabot nga maluwas ikaw paagi sa pagtuman sang kasuguan kay wala gani makatuman ang mga Hudiyo sang una nga direkta ginhatag sa ila ang napulo kag sugo kag ang iban pa nga mga kasuguan kita paayahan nga mga hintel nga makatuman sina kun kasuguan ang basihanan sang aton kaluwasan, hindi kag wala gid sing bisan isa ka tawo nga maluwas. Amoy na nga maathag nga ginhambal ni Kristo nga nagkari siya sa paghilway
sa mga tao nga yara sa idalom sang kasuguan. Buot niya silingon amo na nga nagkari siya agod sa pagluwas sa aton sa mga tao nga nagasalig nga ang kasuguan amo ang magaluwas sa ila. So nagkari siya sa paghilway sa mga tao nga yara sa idalom sang kasuguan, nagkari siya sa paghilway sa mga tao nga nagasalig nga maluwas sila kung tumanon nila ang tanan nga ginasugo sang Dios sa ila nga hindi man nila gani kaya nga tumanon. So amo ni ang bugos nga ginatudlo sa aton. Si Kristo nagkari, gintuman niya ang tanan nga kasuguan, civil laws o kon moral laws nga ginhatag sa Dios sa aton, inang tanan gintuman niya, kaginluwas niya kita sa idalom sang pag-ulipon sang kasuguan sa aton, kag karon kon ini nga Kristo nga nagkari kag nagtuman sang tanan nga kasuguan agod nga maluwas kita kon batunon, kon tuuhan kag batunon naton ina nga Kristo. Katulad lang nga natuman naton ang bugos nga kasuguan kay Kristo ari na sulod sa aton kabuhi. Siya nagtuman kag ang kadalagan ginhatag niya sa aton. Kadalagan ina tungod kay gindaog niya ang sala, gintuman niya ang kasuguan, ginhatag niya sina sa aton kag sa aton pagbaton sa iya katulad nga natuman naton ang bugos nga kasuguan kag luwasin na natuman naton kag nabaton naton ang kaluwasan paagi sa pagtuo. Siguro tanaw naton gid ang katapusan nga linya sang bersikulo 5 nga siling, sa paghilway sa mga yara sa idalom sang kasuguan agud nga mangin anak kita sang Dios. Agud nga mangin anak kita sang Dios. Paano nga mangin anak kita sang Dios? 1:12. Ang tanan nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo mahimong mga anak sang Dios. Nagkari siya, ginluwas niya kita, gintuman niya ang tanan nga kasuguan. Sa aton pagbaton sa iya, sulod sa aton kabuhi, mahimo kita nga mga anak sang Dios. Hindi tungod sa kasuguan, kundi sa aton pagtuo sinang Kristo nga nagtumang sang bugos nga kasuguan sang Dios agud nga matigayon ang aton nga kaluwasan. So ang isa ka pamangkot, kag diri ako magatakop, kag ini makabulig sa aton sa paginsindi, di kon ang napulo kasugo kag iban pa nga mga kasuguan ginpadala ina sang Dios sa aton, ano ang tuyo niya nga ginhatag ina sa aton kung hindi man lang gali ina makaluwas? Ang sabat sina mga utod amo ni, ginpadala kag ginhatag sang Dios sa aton ang mga napulo kasugo agod nga paagi sa pagtuon naton sa napulo kasugo, mahangpan kag makita naton nga kita nakasala sa tubangan sang Dios kay wala naton matuman ang napulo kasugo. Kay kung tan-awon nimo ang definition sang sala amo ini, ang sala amo ang di pagtuman sang sugo sang Dios. Pagbasa naton sang napulo kasugo, nakita naton nga nakasala kita sa Dios kay wala naton matuman ang iya mga sugo. Okay, ang napulo kasugo ginhatag sang Dios sa aton, kag ina ang napulo kasugo amo ang nagatulod sa aton nga magdangop kita kay Kristo paagi sa pagtuo agod nga matigayon ang aton kaluwasan. Ari bahatag ako sa example katulad sang isa ka salamin. Ang salamin ginabutang naton sa aton balay. Kaya ginatan-aw naton dira ang aton itsura kung okay man, kung tinlo man, wala higko. Karon kung makita nimo paagi sa pagtan-aw sa salamin nga may higko ang imong mata, ang imong agtang, imong guya, anong himuon mo? Kay nakita nimo
Makadto ka na dito sa tubi kag manghilamos ka, hindi ang salaming among hukson mo kag itrapo kay hindi inaya trabaho sang salaming nga magtinlo. Igo lang ina magpakita sa imo nga may higko ang makatinlo ya tubi kung manghilamos ka. Amo naton sini. Ang napulo kasugo katulad sang salaming nagapakita sa aton nga kita nakasala kay wala naton matuman ang mga kasuguan sang Dios. Sa tapos naton nga makita nga may sala kita paagi sa napulo kasugo, ang aton himuon madangot na kita kay Kristo. Kay si Kristo amo ang sarang makapatawad sang aton sala, hindi ang salaming kundi si Kristo. Kay ang iyang hamili nga dugo amo ang nagatinlo sang tanan naton nga mga kalapasan. So ang napulo kasugo hindi manuluwas kundi ini nakatulod sa aton sa pagdangot kay Kristo, ang Kristo nga ginpadala sang Amay agod nga makaangkon kita sang kapatawaran sang aton mga sala kag maangkon naton ang kaluwasan. Kabay sa sini nga Disyembre, hindi naton pagpalipason, buksan naton ang aton kabuhi, aton batonon si Kristo sulod sa aton tagipuson agud nga may kahulugan ang Pasko sa aton mga kabuhi. Mga kauturan, maraming salamat. Kabaygang Diyos magpakamayogin sa aton tanan.